Salamat sa sining bag-o nga adlaw. Salamat sa pagtililipon naton, sa pagsaksi sa pagtiayon ni Julie Grace kag ni Jimmy bilang isa ka bag-o nga pamilya. Nagtingog ang duha ka pamilya sa sining nga adlaw agud nga pangabuyuan naton kag itugyan sa isa kag isa. Ining aton nga pinalangga sa kabuhi si Jimmy kag si Julie Grace. Ako si Jimmy Limhuko, nagabaton kay Julie Grace Doya Subidi nga maging asawa ko. Sumugod karon sa Ako si Julie Grace, nagabaton kay Jimmy nga maging bana ko sumugod karon sa kaayuhan kag kalainan, sa kasulhayan kag kaimulon, sa kasakit kag ikaayong lawas. Higugmaon ko siya sing himpit suno sa balaan nga sugo sang Dios. Ako nini ginasaan.